Pasensya na, minahal kasi kita. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal
hangga't ako'y nabubuhay. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilig. Lupa ng araw ng walang pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, pagkamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen
to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Dayawon ang Diyos, Alleluia, Alleluia. Mayong aga kag Happy Easter mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining Miyerkules sa Oktaba sang Paskwa sang pagabanhaw sang aton Ginoong Hesus. Kari kamo mga ginpakabalaan sang akon amay. Panublian ninyo ang ginharian nga ginhanda para sa inyo halin pa sa pagpasad sang kalibutan. Alleluia. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo kami ginalipay sa tuig-tuig nga piyesta sang pagabanhaw sang Ginoo. Kabay nga ining amon pagsaulog, magbulig sa amon sa pagdangat sang kalipay nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 24, versikulo 13, tubtob 35. Sa sadtuman nga adlaw, ang duha ka mga gintuton-an nagpanglakaton pakadto sa baryo nga ginatawag Emmaus, nga mga 15 ka kilometro ang kalayoon halin sa Jerusalem. Naghambalanay sila tanan na hanungod sinitanan nga natabo. Samtang nagahinambalanay sila, kag nagapamangkutanay, si Jesus mismo ang nagpalapit kag nagpanglakaton upod sa ila. Apang ang ila mga mata, ginbalabagan sa pagkilala sa iya. Ginpamangkot niya sila. Ano ba lang ginahambalan ninyo? Samtang nagalakat kamo. Nagdulog sila nga nagapangasubo. Nagsabat ang isa sa ila nga ginahingalanan nga Cleophas.
Ikaw lang bala ang dumuluong sa Jerusalem? Nga wala makahibalo sa mga butang nga nahanabo dito sa sining mga inadlaw? Nagpamangkot siya. Ano nga mga butang? Nagsabat sila. Ang mga butang na hanungod kay Jesus nga Nazareno. Siya isa ka propeta nga gamhanan sa buhat kag pulong sa atubangan sang Dios, kag sang bug-os nga katawhan. Apang gintugyan siya sang amon pangulo nga mga pari kag mga opisyalis, agod mapamatbatan sang kamatayon, kag ginlansang siya sa krus. Naglaom kami nga siya among magatubo sa Israel, pero ikatatlo na nga adlaw karon sugod sang matabo ini tanan. Labay pa, ginkibot kami sang pila ka mga babae nga kaupod namon. Aga pa nga nagkadto sila sa lulubngan, pero wala nila makita ang iya bangkay. Nag-abot sila, kag nagsugid sa amon nga nakakita pa kuno sila sang palananawon sang mga anghel nga nagsiling nga buhi siya. Ang pila sa amon nagkadto man sa lulubngan, kag nakita man nila ang ginsugid sa mga babae, pero wala nila siya makita. Si Jesus nagsiling sa ila. O mga buang-buang, kag daw ano kahinay sa pagpati sa tanan, nga ginpahayag sa mga propeta. Hindi bala kinahanglan magantos sa musining Mesiyas, kag dayon siya magsulod sa iya himaya. Kag sugod kay Moises kag sa tanan nga mga propeta, ginpaathag niya sa ila ang mga butang na hanungod sa iya sa tanan nga kasulatan. Sa malapit na sila sa baryo nga ila kaladtuan, daw mapadayon pakuntani siya sa paglakat, apang ginhawiran nila siya sa pagsiling. Hapit ka na lang sa amon, kay malapit na ang gabi, kag dugay-dugay gabi na. Gani nagsulod siya sa pagpabilin upod sa ila. Sa pagpungko na siya, agad nga magkaon upod sa ila, nagkuha siya sang tinapay, nagpasalamat, ginpamihak-pihak niya ini, kag ginhatag sa ila. Sadto nga tiyo nabuksan ang ila mga mata, kag nakilala nila siya. Dayon nadula siya sa ila pananawan. Nagsiringanay sila. Hindi bala nagdabdab ang aton tagipusoon? Sang maghambal siya sa aton sa dalan, kag sang ginbuksan niya sa aton ang mga kasulatan? Sa amuman nga takna, nagtindog sila kag nagbalik sa Jerusalem. Nakita nila dito nga nagtililipon ang 11 kag ang iban pa nga mga kauptanan nga nagsiling, "Matuod gid nga ginbanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kay Simon." Ginsaysay nila nga duha ang mga natabo sa dalan, kag kung paano nila siya nakilala sa pagpamihak-pihak sang tinapay. May mga hanabo sa aton kabuhi nga hindi dayon naton maintindihan kung nanugid ang pagbuot sang Ginoo. Kung kaisa, sa pagkadula sa aton pinalangga sa kabuhi, bangod sa kamatayon, aksidente, balatian o kon physical separation, nagasarado ang aton tagipusoon. Nagaukot kita sa ila mga tinaga nga ginbuyan, nga wala sa makahamulag sa aton sa ila, nga hindi kita magbulagay, tubtub mentras kita nagakabuhi. Mga utod, ato nabatian sa Ebanghelyo nga ginsaysay ni Jesus ang kabangdanan sang iya kamatayon sa krus, sa duha niya ka mga sumulunod, nga nagapangasubo, samtang nagapanglakaton padulong sa baryo sang Emmaus. Ini nagapahanumdum sa aton nga si Jesus wala nagabiya sa aton. Magsalig kita nga kaupod naton siya, ilabi na gid sa panahon sang aton pagpangasubo, kag sa aton nga mga pag-antos. Sa mga tinuon nga kita nawad-an, batyagon naton nga kaupod naton si Jesus. Magpabilin lang kita sa paghulat nga igahatag niya ang matuod nga kabangdanan sang aton mga pag-antos, hindi suno sa aton kabubuton, kundi sa iya gintakna nga panahon. Gani kung ang kasakit ang manginsablag sa aton panulukan para hindi naton makilala si Jesus, hindi kita maguntat sa pagpangita sa iya. Isalig man naton sa iya ang aton kaugalingon, kung hindi nagid naton masarangan ang kabugat sang ginabatyag nga kasakit. Wala sang duda nga magapabilin si Jesus nga magaupod, magapasan sa aton, tubtob sa oras nga manumbalik ang aton kusog kag kaisog, para magpadayon sa pagpanglakaton liwat sa iya grasya kag kaluoy. Sa aton ebanghelyo aton man talupangdan nga ginpadabdab ni Jesus ang mga balatyagon sang duha niya nga nagakasubo nga mga disipulo.
Sanday Cleopas kag Simon. Paagi sa balaan nga kasulatan, sang iya ginpahanumdom sa ila ang mga nasaad sa kasulatan na hanungod sa iya. Kagpadayon pagid niya ginbuksan ang ila mga kasing-kasing sa pagpamihak-piyak niya sang tinapay kaupod nila. Sa siningabahin, nakilala dayon sang duha ka disipulo nga ang kaupod nila amo ang ila Ginoo. Si Jesus nga nabanhaw. Padayon si Jesus nga nagapakilala sang iya kaugalingon paagi sa balaan nga kasulatan kag pagpamihak-pihak sang tinapay. Nga sa aton tiyempo amo ang pulong sang Dios kag ang Eucharistia. Kabay nga sa sining padayon nga pagselebrar naton sang kapistahan sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Jesus, aton tagaan sang mataas nga importansya ang pagpadalong pagid naton sang aton pagkilala sa iya, paagi sa pagbasa o kon pagpamati sang pulong sang Dios, kag pagsimba kag pagpakigisa sa iya sa santos nga misa. Ang Eucharistia isa kabalaan nga hilikuton sang pagpasalamat sang dako nga regalo sang Dios sa pagsakripisyo sang ianak nga si Jesus para sa aton kaluwasan. Amo nga sa kada santos nga misa, kita man ginaagda nga ilakip sa aton mga intensyon ang aton man mga kaugalingon nga mga sakripisyo. Agod sa pagbayaw sang ustya kag kalis, mabayaw naton sa akto sang pagsimba ang tanan naton nga mga kasakit kag pag-antos. Agod ini matagaan sang madalom nga kahulugan dira upod kay Kristo. Sa sini nga paagi, padayon naton mabatyagan nga sa tanan nga tinion, sa kalipay man o kasakit, sa himaya o sa kalisdanan, kaupod gid naton ang aton Ginoo, kag padayon siya nga nagapanglakaton kaupod naton sa dalanon sang kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabailuan ko sang Bombo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nagkarigad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports, First Edition. Subong Miyerkules, kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa biyante na kita sa bulan sang Abril, tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilla. Updi naman ninyo kami no tubtob sa isang takna. Subong yang aga sa pagdurong sa isa pila ka mariga panguna, mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bula pila ka mariga pangunang mga balita nga ato nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day nga ato nga diskusyonan. Pilaya ka mariga pangunang mga balita ato nga paghahatagan sa pagtamod subong sining Miyerkules naman edisyon sang ato nga palatuntunan. Una kita mga kabinan sa mga riga pangunang mga balita local sa subong iyang aga hibaloon naton no chikero naton pila iyak ka mga riga pangunang mga balita ang mga PDL o persons deprived of liberty no may ginakwa ni subong nagaprepara no subong ang BGMP no sa Western Visayas sa mga sistema sang pagbinutuhay. Kaya ni sila pwede na ibalo natin nga makabutar ni sila pag-abot sa eleksyon. So mayara iya sang preparation mismo sa sulod iya sang BJMP. Kag subong man. Sa ato niya nga mga kabombo ang dugang pang mga balita local nga ato niya nga tutukan sa subong yang aga driman sa aton nga palatuntunan ti ang KAMSI nangin Carlos Helado Memorial State University na.
ginatawag na niya Kamsu. Carlos Silado Memorial State University. No, tiyan mo ning dako man ning announcement nga alos ginkalipay man no sang tanan sa aton sa especially sa mga faculty and staff sa management sa iya nga university. Dugang pa nga mga nagapanguna nga mga balita lokal, dakop ang isa iya mga kabiran kakatapo sang New People's Army sa Sitio Cubay, Barangay Talaban, Himamaylan City, Negros Occidental matapos nga serbihan iya sang warrant of arrest. Kag subong man sa dugang panaton iya nga mga balita aton man iya nga chikeron kag tutukan diri man sa aton iya nga panatuntunan ang NOCPO, ang Negros or NOCPO PPO, Negros Occidental Police Provincial Office, mayara man sang deployment sa mga election materials 10 days before sang election. Actually, ara na sa warehouse ng mga election nga mga like ang VCM, no, mga vote counting machines, so ara na dira. So initanan mga balita local nga to niya nga tutukan sa mga balita pungsud noon, ma-update kita iya mga kabanan sa sining pinaka-latest nga shooting incident sa kay Kalyode. Mayo lang, luwas na siya nga kahimtangan ining presidential candidate. Ang PNP sa mga kauturan naton maga-checker mani sa aligasyon sang election sabotage. No, nga gina-insist ang apat iyak mga presidential bets, no? Kag subong man sa mga nagapanguna nga mga balita nagikan sa luwas sang pungsod. Ang pagpamomba sa gihapon, no, sa may Mariupol, kag subong man sa mga kauturan naton sa Afghanistan to ano man ang patay sa isa man niya kapag pamomba. Kag pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niyang tutukan, ato niya nga diskusyonan. Samtang kita nagpangalagad sa subong iyang aga. Sining sa mga kabombo naton ha, sa sining Miyerkules naman edisyon sa ato niya nga panatuntunan. Kamusta ka mo dira sa mga kauturan ta sa ato niya nga mga kabombo? Nag-monitor sa aton diri sa 630 kHz sa iyo sining tagsag ka mga radio dial. Nag-upod sa ato niya mga kabinan sa ato niya Facebook, sa Facebook Live, sa Bombo Radio Bacolod, no? Kadamuan sa inyo, tiyari na subong sa Facebook. And of course, may araman kita sa mga kauturan, ngayara man iya mga kabiran sa YouTube, no? So, mayugid nga pag-monitor sa subong naman iyang aga. Pero ito ni mga kauturan, amo niyo ang sitwasyon naton, aga pa kita nagabalata, aga pa nga mga nagabulugtaw, kahit may mga obligasyon kita temprano pa, or mga obligasyon kita aga pa, tinatapos na ito yung Holy Week, no? And yung ato niya nga pagpahuway, somehow, no, sang more or less, apat ka adlaw, malawig-lawig. And sa subong, sa mga kauturan naton, at balik naman iya sa pagtrabaho. Amugin na, no? Trabaho. Pero syempre, ang ginapahanumdum dira, we have to observe sang sining ginatawag iya mga kabiran nga minimum health protocol. No? Kinanglan gid na, kasi syempre, hindi kita dapat iya magkumpiyansa. Ang ginasakuan gid subong sa ato niya nga mga kauturante syempre ining eleksyon no? Imagine bala pet sa ano ni pagtawag pet sa biyente na kita sa bulan sang Abril 2022 hambal ko na gani kay ina. And kung tanawan natin sa aton ng mga kabombo, more or less, Bombo Harold, 19 days to go na lang, no? 19 dias na lang. Kag magapatigayo na kita iya mga kabinan sang May 9, 2022 local and national election para sa aton iyang the vote 2022 countdown. 19 days to go! No, para sa May 9, 2022 national and local elections. Kadasig lang gid, no? So that is why nga subong mainit gid nga ginatutukan
ang kampanyahanay, no? Ang mga preparasyon, sining nagahilapit, iya mga kabiran niya pinili ay. So, may ara sang subong, nagainit, kita mo si Kaliode, may mga nabiktima na siya sang shooting incident, timayo lang, nakaluwa siya, no? Sa mga kabombo naton, and sa liwata, initanan sa aton yung mga kauturan na aton yung tutukan sa subong nga agadri sa aton yung palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Okay, sige. So, pila ka mga nagapanguna nga mga balita ang aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Kamusta? Again, sa mga kauturan naton kinanglanon diri magmata aga pa, kinanglanon ta magmata temprano pa. So, bugtaw na, bangon na, ha? 39 minutos lang nakarigad sa oras nga, alas 4 saga. Basi mawili kita sang tulog o basi mawili kita sang balubarikutot na sa dapat subong, aga pa kita nga magbalakata, aga pa man kita iyang magbulugtaw. So this time, sa mga kauturan ta, kamustahon nato ang ato niyang palibot sa syudad sa Bacolod. Chikero nato na, unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kamusta ang palibot naton sa driya sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Kutob again sa malabutan sa katoriya nga signal, pero ba nato ni mga kauturan, kati kinabanan nagtanaaw na rin gidya sa YouTube, no? Kaya gamapatian mo. At the same time, ti mayara man yung ba nato ni mga kauturan niya, ti anda lang dayang radyo. At sa radyo ya, ti makagiho ka man, no? Kung anong imo iyang hilikoton, pero iba nato ni mga kauturan, sa nag-anda ang radyo, monitor sa pwede nyo sa cellphone or pwede nyo sa inyo sa mga tablets, sa inyong mga laptop, no? Ga-monitor sa buong sa Bombo Radio Bacolod. Kaya mas gusto nga may video pagid. So makitaan kanong ato niya nga mga ginabalita, kanong ato niya nga mga gina-report sa subong iya nga aga. Okay, so kung anong komportable sa inyo, importante ga monitor kita yung balita, no? Very, very important. Like sa everyday, sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Na? So, sige, kamusta ho nato ng ato niya nga sitwasyon diri sa may syudad sa Bacolod kung sang tinalikdan nga si Mana. Nangin maulano ng ato niya nga tiyempo because may bagyo nga nagsulod riya sa aton sa may pusod Pilipinas. Subong niya tido ka medyo kanay-kanay na, okay na. Do hindi na mapurnada ang aton iya nga mga helikoton, no? Tagsa iya kadlaw. So, by the way, sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, nga naga-monitor sa aton subong iya nga aga. No? Sa liwat, sa din man ka mga bahin sang kalibutan, diri sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya, sa Negros Occidental, or kutob iya mga kabiran sa marabutan sa aton iya nga signal, mangin sa mga utod naton iya sa luwas sang pungsod, no? Mga OFWs naton, nga mga kauturan naton abroad nga syempre nagabaka-baka man nagatinguha para mapadala iya sa pamilya pero naga-monitor na sa Bombo kay man ti gusto mangin updated sang aton iya nga mga balita, no? Gusto iya nga mangin updated ano man nagakalanabo sa aton driya sa may pungsod Pilipinas. Okay? Sige, 42 minutos na nakaligad sa oras ka sa 4 sa aga. Kamusta na ang ato niya nga palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton ang unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, good morning. So, live kita sa may area sa public plaza. Bombo, hindi makita din natin yan dito matulutaway pa ang palibot dito sa public plaza. Bombo, hindi makita ng mga PJ, no? Payment na pakagpapakari dito sa syudad sa Bacolod. Bombo, so far ang ating siningat kempo. Segundo kamayo, no? Wala kita may mabatsyagan nga pagpanalitis kung kaagahon. Bombo, medyo mahuluhangin subong, no? Ang ating siningat kempo. Bombo, so mayo na Bombo, kasi mayo na subong ang ating siningat kempo. Wala panalitis ang ating siningat mga kauturan, makubra na sa industry, tagsa-tagsa ka mga aktibidades na Bombo. Init na gidya subong Bombo Carla, no? Unlike sang Holy Week, to gani nga nimolano naton tiyempo because sang bagyo subong nga ti do ka okay na gid sang aton nga tiyempo, no? After sang Holy Week.
Sakto gina Bombo ano kay ti antis naga sugod ang ako sa Holy Week Bombo anti binabatyagan kita kapag ulan-ulan ti lagi ka adlaw ang aton sininga nabatyagan nga pag ulan-ulan Bombo sila man sa adlaw ang adto sa aton sininga mga kauturan sa mga areas nga nagasaka ang tubig nagalakaw ang tubig sa mga dalanon Bombo pero subong bawing-bawi gid Bombo no kay ti magtungtong ang adlaw niya Bomba na alas 5 pa lang sa aga, no? Ako napatak pa lang alas 5 sa aga, mga 5:30. Medyo mainit-init na Bomba, no? Makabatsyag ka na sa kapaang magtungtong na alas 6 ka ba na agmigidya Bomba, no? Ang atong sininga palibot Bomba. Subong sa imo nga likod, Bombo Carla, from time to time, may makitaan ko ang mga nagalinabay, pero tido katawhay pamanggid. Yes, sakto gid ba ano medyo ano pag no tulutaw hay pag subong ang dala nun ti makita diri nato nang ato nga mga kauturan nga hingagaw padulong sa ila sinitag sa tagsa ka mga ulubrahan Bombo ano ti ang dala nun man ako ng dalan lakson man ti do dira iya makakita kita yung sang nagasari-sari mga salakyan nga pakadto pa kari kiti amo ginadiri ang main ginaton sini nga alagyan diri sa syudad sang Bacolod Bombo. Okay. So, naka na ang aton yung mga street cleaners, no? Daw naka-alerto na. Ina sila kung tanawon mo sa dalanon, las 3 pa lang sang aga, nagka-amat-amat na Bombo Carla, kay by this time halos tapos na sila tanan pang limpyo? Sakto gina Bomboan, no? So may by scheduling ning ila sini nga pagpanindo diri Bomboan ni ara sa mga nagapanindo diri kung tag alas 11 sang gabi, no? Until 1 PM or ano. Basta Bomboan mayari diri nga deployment kung ang gabi, no? Mayara sa nagapanindig and then mayara man nga duty subong nga kaagakon Bomboan titikop diri no diri sa palibot sang public plaza kag sa may downtown area Bomboan ti mag-adlaw ginasigurado gid nila nga matinlo na ang palibot diri sa public plaza kag sa downtown area ti pagkagabi naman ini sila liwat no nga panilpig no o kung magpanindo sa palibot sa downtown area Bomboan. Okay, no. So at least gatilha na no Bombo Carla. Duway man may patunda nga mag-ula no sa mga kauturan ta nga naga-monitor sa aton subong kay ti syempre kung magwa kita sa panimalay ta kinahanglan naka-alerto man kita may mga payong kita pero Bombo Carla debla klaro wala galom. Yes, Bomboan nakita ko diri subong no way kita galom sa subong maano pa no madulom-dulom pa pero ati for sure gid Bomboan niya maka-experience naman kita sa kapaang subong nga adlaw Bomboan. Okay, sige. No, so masako gining preparasyon naton Bombo Carla ning election. From time to time may mga checkpoints no sa nagkalaynan nga mga areas diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kung manotice naton sa mga kauturan naton Bombo Carla no dira sa Villamonte kaina may ara sang checkpoint o sa Mansilinga may ato checkpoint debla sa nanari-sari nga bahin sa aton syudad sa Bacolod tapos makitaan mo na dira ang because ang COMELEC nga ano ni gani pagtawa guidelines no may dapat may checkpoint so ginapadulog gid ang tanan niya Bombo Carla mo mga tricycle or mga pribado man nga salakyan so gina-check gid ni sa ato niya nga mga kapulisan subong Bombo Carla. Yes, akwa gina Bombo ano so madamo na sa mga ginapatigayon nga mga checkpoints sa aton nga mga kapulisan especially gid kung gabi gid Bombo ano as pa magkagahon nagakandak ini sila sa checkpoint kung tigadawon Bombo ati nagakandak man ini sila checkpoints no sa randomly sa ila sini nga mga areas of responsibility Bombo ano ti kung kagahon ti mo gining kinakadamo gid nga ginapatigayon nga checkpoint at syempre agab iiniya Bombo ano at katingalahan gid nga pag wala man sa emerhiya o kung hindi man sang hindi man duty gid bala sa ulubrahan so katingalahan nga agagwa ko panimalay Bomboan. So, part manina no sa curfew hours diri sa syudad sa Bacolod ang ginapatigayon man nga checkpoint. So, ginapriority diri Bomboan amo ang COMELEC checkpoint Bomboan nga organization dito sa kapulisan LGU kag sa COMELEC para masigurado gito Bomboan nga ang aton sining palaabuton nga eleksyon is full gid Bomboan.
dala na diri Bombo ano mo ang mga election materials sa Bombo ano ti kada daw nag-abot na diri ang mga election na materials. So ang NOPO Bombo ang kapulisan sa NOPO may yara sa deployment sa mga election materials no 10 days before sa election. So ari na sila mag-deploy na sila kag pagabantayan ang mga election na materials Bombo sa Negros Occidental. So may yara sa mga voting areas, no? Mga 698 na mga voting areas sa Negros Occidental at hindi nga pag-abantayan. So, mayara sang deployment ang kapulisan. At the same time, mayara man sang mga required na mag-bantay man, Bomboan. So, ang kapulisan sang Lopo, sino Kapulis Lieutenant Abigail Donasco, Bomboan. So, hindi na sila yakin magdugang sang ang mga kapulisan ang mga kapulisan na diri sa Negros Occidental Bomboan hindi na sila nagiginiya ang duty during election Bomboano sila na ini ang bantay so kumaga Bomboan na sufficient no ang aton sini nga mga kapulisan nga magabantay sa maabot nga election diri sa aton sini nga lugar Negros Occidental kaga diri sa may area sa Bacolod City. So for sure ang Bacolod City Bomboan tingyari man sila sa deployment para sa mga so meaning to say Bombo Carla, when we say election materials ang dala na dira mga vote counting machines, mga tanan nga mga paraphernalia, tanan nga mga materials nga gamiton sa mismo sa May 9 nga election. So which means kung May 9 ang election Bombo Carla 10 days before sa April 30 that Saturday April 30 may deployment na. Yes, Bomboan. So, mayarain na sila sa deployment ka Bomboan. No? Pero ang pag-transport sa isang mga election materials Bomboan, hindi pag-disclose no, kahit iba't magpungkada bala or basi kung may mabangga sa mga transport sa isang mga election materials. Kinanglan, gid na Bombo Carla, no? Siyempre, hindi gid pagpabalo ang details gid bala as to ano oras, amo na, kahit siyempre, kwan gid na iya Bombo Carla, tamaan bla ka, sensitibo na siya, no? So, sa ato niya nga mga kauturan, pero ang importante safe gid niya nga makaabot ining mga election materials nga ni sa lugar kung saan siya dapat magpadulong, Bombo Carla. Yes, ako ginaabang amo gini ang ginapasiguro sa katapos sa mga kapulisan nga amingin safe ang ini nga mga election materials wala sa mga matabuking nga mga insidente gid Bomboan amo gini sini nga gina-secure para at least Bomboan sa maabot nga May 9 at ini nga maayo nga pagagamiton kaga safe ini nga pagagamiton Bomboan. Correct, good. No, so amo na no sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Ang ginasugilanuna niya subong niya Bombo Carla yate syempre mainit siya ining ano ni gani nagahilapit siya nga ano mo nga election kay yung tanawon mo it's ano na lang gid siya kadasig na lang gid siya Bombo Carla 19 days to go election na kita. Yes, sakto ginaabang mo ti ang mga politiko diri Bomboan ti kabaka-baka naman ini sila no sa pagpangampanya no sa ila sini sa tagsa ka mga ugalingon no ti pakita man ini sila sa ila sini nga mga plataporma kung ila sini nga pagahimuon kung ano kung magadaog ini sila sa maabot nga eleksyon Bomboan. So kabay pa Bomboan nga maging peaceful lang no ang maabot nga eleksyon kiti ang kini ang ginasigurado gid sa aton sini nga mga kapulisan a month before Bomboan ti kinakabuskan na naton kung ano ang ginasini nga mangin preparasyon sa maabot nga eleksyon. So ti mangin preparado ginangaton sini nga mga kapulisan sa pagbantay hindi lang sa mga election materials Bomboan kundi sa mga magabutar sa maabot nga eleksyon Bomboan. Oo. And Bombo Carla no sa ato niya nga mga kabombo importante amo ning ginambal sa ato niya nga mga katapos ang kapulisan nga ti bastanting puwersa kay kabalo ka hukis aya pagabot puwersa iya sa aton ni makatapos ang kapulisan nga daan ti ang aton iya nga mga pulisya ang ratio blat hindi man gid na iya amo na ka bastante mo Bombo Carla. Mo gigani ba man pero ini ginasigurado ginila nga amiyara gid sila deployment para at least nga checkeron kagabantayan ang mga areas of responsibility sa Negros Occidental Bomboan. Okay. So, Bombo Carla, no, sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo, ang
ano ni siya, no, ang ining deployment ngan ini para sa aton iya nga mga kauturan. Hambal daton kay na 10 days before, syempre eskortan gid na sa aton iya nga mga katapusang kapulisan and may assign gid na iya nga PNP, Bombo Carla. Yes, sakto ginabang mo, may ara dapat sang kapulisan o pulis gid nga bantay po sa pag-transport, pagbantay sa mga election materials po. So, babaan pamatian naton ang Bombo Carla, before that, yes, no, kay sa kay Police Lieutenant, no, Abigail Donasco, importante na iya sa aton niya nga mga katapos ang kapulisan niya ti alerto lang gid. In fairness sa ila ha, makita taman gid ang ila nga effort mo nga ginatawag mo, Carla. Yes, sa Bomboan, sa pagbantay pa lang, kung pagpatigayon pa lang sa mga checkpoints sa Bomboan, makita natin nga ila sini nga effort sa pagbantay. So, kabay pagid nga Bomboan nga mapasandus pag ila sini nga pagbantay, para at least ang aton sini nga mga kauturan na duga bala ang kahangawa, sa maabot nga mga election. So, for the subong Bomboan, wala pa man gini sila yung pinamonitoran sa mga 18 hotspots, diri sa Negros Occidental, na pagid pinamonitoran nga do ka haladlukan di pala Bomboan na pareha sa before nga natabo sa mga areas diri sa syudad sa mga syudad sa Negros Occidental kag kabanwanan sa Negros Occidental ini dagit kinasigurado nga ang pumuluyo safe gid Bomboan. Okay, sige. Pamatiyan naton si Police Lieutenant Abigail Donasco. Ang deployment sa aton personnel is 10 days before the election. And as meron naman kitang date of dispatch na actually ma'am from sa north kag sa south sa aton mga election materials naton, but I believe we cannot disclose this ma'am ang sa date of dispatch, but there is na ma'am lapit na ma'am a week from now due to the fact ma'am na basi pala maharang ta ma'am and ang ga-transport bala basi maabangan kita, so we cannot disclose that ang transportation lang ng election materials naton. Pero there is schedule na ma'am. May voting centers kita ma'am na 698. We will multiply that into 2 ma'am. Amo na siya ang personnel ta nga ma-deploy sa voting centers because we have 2 per voting center. And other than that ma'am, hindi lang na ma'am, may pa kita ang EMAC naton ma'am, or IMAC naton, election monitoring. Meron tayong deployables dyan, ma'am, na 170. So, yun, ma'am, sa MEMAC tsaka SEMAC natin, na municipality or city, na election monitoring area center. May, kita, ma'am, ang aton quick reaction force, ma'am, QRF ang aton tawag sina, na daw, na sila, ma'am, for security purposes, pagid na ma-deploy for the whole Negros. 2,187 kita. We will not need it anymore kay wala na kita variants ma'am, no? We were able to make a way nga hindi na kita magkulang. So out of the 6 PPOs and 2 CPOs naton, for the whole region 6 kita lang ang nag-no variants. So hindi na ta magkuha tao and hindi naman ta magpagwa tao from the province. So, ang aton mga personnel, ma'am, from the province lang yun, sila, dire lang sila So, Bomboan, mo to, apahayag sa Lieutenant Abigail Donasco. So, kung ang mga personnel diri sa Negros Occidental, diri na lang gid sila mag-circulate Bomboan, diri na gid sila mag-deploy sa maabot nga election, Bomboan. Oo. So, amo nang hambal mo a while ago, Bombo Carla, may naibaluan man naton nga sa una nga report. Mayara kita sa mga 18 ka mga na-identify nga lugar diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental nga gina-consider na siya nga mga mainit, no? Mayara na siyang ginatawag iya Bombo Carla nga ano na ganit siya na pagtawag Bombo Carla? Gina-classify. May classification na siya, debla? Mayara na siya sang orange, mayara siya sang yellow, no? Or kag mayara siya sang red. Magambal kita yung red, do amogid na siya yung Bombo Carla, ang pinakainit gid, ang ano ni gani pagtawag, ang degree, sinamogid ang pinakamataas nga ginabantayan gid Bombo Carla? Yes, Bomboan, so mayara sang red category, no? Ang Negros Occidental, Bomboan, kag amogid ini ang
bantayan sa aton sini katapos ang kapulisan kag katapos ang army man Bomboan. So ang nabilong diri sa apat ka mga red category Bomboan. So ini may mga presensya ini sang CPP-NPA Bomboan, no? Ang iban diri may mga previous nga mga records o kunyara sa mga insidente nga natabo sa ila sini nga lugar during election time Bomboan. So sa orange category same man Bomboan, no? Pero hindi ito talikid nga kumbaga ikaduwa siya sa red category. Then ang yellow Bomboan siya mo din pinakanpo no ang medyo mambal na to niya matulutaway. Pero sa subong Bomboan mambal nga matulutaway pa ang ini nga mga areas, ini nga mga 18 ka mga hotspot areas. So ini apat sa red category, 13 sa hindi 13 sa orange category, din sa yellow category Bomboan. So muni ang 18 ka mga hotspot areas diri sa Negros Occidental Bomboan. So far wala pa rin sila hindi magkahangawa ang ato nga mga kautugan. Bali duging butang lang ini nga mga areas kay tungod nga may mga presensya sang NPA kag ini may mga records before during election time Bomboan. Oo. So kabay pa nga amo nang ginatawag bla Bombo Carla nga ano ni gani man mangin malinong gid no. Ang eleksyon niya umalagi lang niya Bombo Carla. So meaning to say hindi ginato niya siya doya dibdibon nga nablang makapatay ka or patson mo tong isig mo pareho kay man ti competitor mo to siya do dihado ka no. Kay ti ipangibabaw ang ginatawag nga espiritu blasang sportsmanship kung perde kaya ti kundi pahuway kag mag-relax kag sunod naman galing hindi nga maano gid painiton gid kag do halos mamatay ka sa imos na isig pareho kay man ti do manog perde kay imo iya. Anyway, bantayan tani Bombo Carla ang mga dugang nga mga developments no hambal naton gani sa aton nga The Vote 2022 countdown 19 dias na lang kag magapatigayon kita sa May 9, 2022 elections no. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Yes, Bombo, ano mo yung report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla may defensor sa unang hugnat sa balita yung dulong sa aton subong yang agadri sa aton iya nga panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. So muna no kay Mandria sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Ang Commission on Elections nag-identify ni sang 18 ka mga localities diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental bilang mga ginatawag ni mga potential nga mga election hotspots sa sining pagpatigayon naton no or ining mga election hotspots sa pagpatigayon naton sa national kag local elections. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ti 18 ni tanan iya ka mga lugar nga halos ginabantayan no diriya sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental no ang mga mainit nga mga lugar we have Moises Padilla no ang mga grave gid lang ang mga areas of concern na muning banwa sang Mukando ni Moises Padilla syudad sang Escalante no debaladong dumanyo sang 2019 Moises Padilla was placed under COMELEC control due to intense political violence and rivalry. It even prompted President Rodrigo Duterte nga magbisita sa town to assure sa mga residente nga safe ang pagboto. Ang Moises Padilla naman, police, ang COMELEC police with the help sa church kay civic groups nag-invite man ganiya sa mga kandidato para ya sa sa peace covenant no patigayunon sa ato riya nga mga kauturan kay sa ato riya nga mga kabombo. So ni siya mga mainit gid lang ang mga gina-consider nga mga lugar. Hello, ti dira sa mga kauturan naton sa yung pag-mention naton yung mga lugar, ti kamusta ka mo dira mainit gid man? Moises Padilla, ano pa matchag sa inyo sa nga lugar? Moises Padilla, Candide, Escalante, kaya mo na yung mga lugar nga ginabantayan gid no sa aton iya nga mga kabombo, sa aton iya nga mga kauturan. Ang iban, no, may mga lugar man nga somehow ginabantayan man, we have Binalbagan, no?
Ano pa? Don Salvador Benedicto, kamusta ka mo dira? Mga immediate areas of concern, mga syudad sang Silay, Victoria, Simamaylan, Kabankalan, Manapla, Toboso, again, habal ko na, Binalbagan, Hinubaan, amunin yung mga lugar nga, somehow, bunubantayan, no? Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amunin yung mga areas. So, di ba may mga ginatawag kita ganing yung mga peace covenant signing. Ang syudad sa Bacolod, supposedly, ang hambal to sa aton sang tilikdan ni Comelec Head, Attorney Revo Sorbito, ang syudad sa Bacolod, dapat peaceful niya mo. Kahit iwaay man gidya grabe sang ginagamo. Green, somehow, no? Amutong recommendation. Pero ang ginhambal sang regional office, dapat yellow category ang Bacolod. The intense political rivalry, no? Ga-agree ka mo sina sa mga kabombo naton, sa mga Bacolod noon nga nag-monitor sa aton subong, abe-abe anong inyo nga mahambal. Mayara na diri sang ginatawag nga intense political rivalry diri sa may syudad sa Bacolod. Do you agree with that? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sa tuod-tuod man gid, bla. Sa aton nga mga kauturan, sa tuod-tuod man gid yati, syempre intense political rivalry. Amo na nanamian man naton like diribla sa Bacolod, halin pa man sang unang politika, babaanay lang na. Babaanay meaning to say, hambal, no? May mga habuyanay, hindi na malikawan, syempre kay may mga habuyanay sa mga batuhanay sa mga issues, no? Mahambal sila sang medyo makahang-kahang man nga mga tinaga, pero kutob dira. And kita ya, okay gitas na ya. As long as sa mga kauturan naton kay sa mga kabombo taway tayaga pinatsyanay. Na blang, hindi ka makamamatay sa isig mo ka pareho, kay man again, ambal mo madihado ka. Pero kung baanay lang ka mo, wala, pinagusto da. Pero you have to make sure man nga, ang mga baanay ng mga siwilanon niya, hindi ka man niya makatapak sa imo sang diretsyo man, sang imo sinisig ka pareho. Again, ang syudad sa Bacolod, ang subong nga eleksyon, isa man ni sa pinaka-exciting man nga eleksyon, no? Dibla? Kaya syempre, ang magpapili dire sa mga kauturan naton, we have incumbent Bacolod City Mayor Ifilio Bing Leonardia. Siya ang sa pwesto. Ang iya nga challenger, we have former 3rd District Congressman Albi Benitez. Syempre, ginambal, ang challenger, subong ni Mayor Bing, isa ka bilyonaryo, ginambal, si Mayor Bing, incumbent, the longest serving mayor man sa syudad sa Bacolod, fact man na, realidad man na, that's why nga bakod gid, no? So duha sila. So that is why man nga gin-classify ni siya sang Region 6 nga ang Bacolod mayara ni sang intense political rivalry. Pwerte, no? So anong point of view nyo sa mga kauturan ta? Anong panilag ta? Sa sining nagahilapit, tambal ko na gani kay nasa aton nga the Vote 2022 countdown. It's 19 days to go na lang mga kabiran, kag-eleksyon na. Sadya, no? Sino ay na madaog? Di magambal ka, Dres Bacolod ya, ang color ya, pula kag puti mo. Magambal ka pula, tiyari nis grupo Mayor Bing, grupo Progreso. Magambal ka naman puti, tiyari naman niya sa piyak nga grupo ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez, grupo puti naman niya. So pula kag puti. No? So that is why from time to time mamangkot kita sa inyo sa mga kauturan ta, sa mga merkado, sa mga utod naton sa mga terminals, anong pagtanaw nyo diri sa election sa Bacolod, no? Sinong namian nyo, anong inyo sa iyang mga point of view kay election time na naman subong, no? Sige na mamangkot naman kamo. To know, syempre, kung ano man ang sa inyo nga panghuna-huna, sa inyo nga mga paino-ino, hambal ko na gani, it is importante ya subong ya
sini mga election hotspots, sini mga lugar nga ginatutukan. Ang pinaka-importante sa tanan bla, ini nato niya nga pagpadala gid sa utok tangat iniblang dibdibon mo gid ang eleksyon nang mamatay ka or pahilayo lang, no? Sa imos na isig ka pareho kay manti feeling mo dihado ka. Ang eleksyon maagi lang na iya. So, ang eleksyon maagi lang na iya. Ang importante ting relasyon mo na iya sa isig mo pareho, hindi man magkalabugras. Subong nga daan, perte mo, halin sa local, padulong iya mga kaberan sa national. No? Samtang nagalakat kag nagahilapit yung eleksyon niya sa national niya sa weekend niya may mga pasabog pagidya mo. Atong pinaka-latest nga nakaangkon man sang nanari-sari nga reaksyon para sa aton nga mga netizens o para sa mga kauturan naton, mga pumuluyo sa bugos nga pungsod Pilipinas. Atong ginambati ang joint press conference sa mga presidentiables, no? We have sa ato niya nga mga kauturan, no? Mga presidential candidates bala nga naghulugpong sila. We have Senator Ping Lacson, Isko Moreno, supposedly join pa to ni Senator Manny Pacquiao, pero why siya nakaabot? Why siya kuno nakaabot? Kay na-delay siya, delay iya flight, ipag-abot niya sa area, tapos na ang boxing, tapos ng press conference. So dito sa press conference nga to, supposedly, ang pinakatinutuyo nila, amotong ginambal nila nga kung tani, ang balon nga ti, hindi sila magatrasa, galing, ang ginambal dito, nga ti nagwa sa iya, ginambal nila sa mga upod ng mga presidential candidates, nagwa sa script si Mary Isko Moreno kung nagpanawagan siya sang resignation ni Vice President Leni withdrawal ni Vice President Leni Robredo sa pagpapili. So dito na, grabing mga reaksyon sa mga kauturan no? Na nakaangkon isang nanari-sari nga reaksyon. Ti chikeron subong sa pinaka-latest chikeron subong sang Philippine National Police ang ginakabig report nga pagpang-sabotahe sa pagpatigayon sang eleksyon sa May 9, kaangay sang gina-insist sang 4 ka mga kandidato sa pagka-presidente. Ang hambal rin ni PNP Chief General Leonardo Carlos, ngaway pa sila sang encounter nga may report nga pang-sabotage o pang-sabotahe, nagpangako sila nga kuwaon ang detalye halin kay Senator Panfilo Lacson nga isa sa mga kandidato sa pagka-presidente nga nagpahayag nga may mga kaangay diri nga pagpang-sabotahe. Kay kung madumduman naton si Lacson, kaupod ni siya sang upod niya nga mga kandidato sa pagka-presidente. No, Mary Isko Moreno, anay National Security Advisor Norberto Gonzales, kag nag-warning sang posible attempt nga imuon nga i-destabilize ang May 9 election sa ginbangod lang sa ginpatigayon nga joint conference sang tinalikdan nga si Mana. Yaman ni Lacson nga why pa sila ka-validate sang report, pero sa pagpahayag sa ila sa dito nga joint nga statement nga ginpermahan nila kag 4 sila tan Senator Manny Pacquiao, nagpangako sila nga gubon ang ang mga preemptive nga mga maneuvers. So amo na ang ila sa nga pagpahayag mga pagpangsabotahe ning mga pagpangkasadya gid sang national naton iyang eleksyon. Ti amakon mo amo niyang hindi masadyaho kay si presidential Calyode na gintiro siya man nga pagkahimtang. 4 ang samarona sa mga Manubo Pulangiyon tribe kag mga kaupdanan ni presidential candidate nga si Calyode de Guzman sa sining shooting pagpangtiro sa mga ginakabig nga mga private armies
ni Quezon Bukidnon Mayor Pablo Lorenzo III mga alas 11:30 kahapon sa ngaga sa Barangay Butong, Quezon Bukidnon. Sang tinalikdan na ito yung adlaw naghambal sa mga private armies to si President Rodrigo Duterte. Speaking, gid niya siya, sa ato niya nga mga kabombo. No? Ang makon mo ya sa mga kauturan naton hambal ni Kalyode nga kabahin sa mga nasamaran ang kaupod niya nga sanday mga ni naman ni sila ya nan kag mga Manubo tribe nga sanday Dato Arroyo, isa ka nga pangalan nga si Ager kag si No Robert Nabatian. Nagtabo ining insidente yung pagpaniro nga ni sa ila sang magsugod sila kung tani nga magpatindog sang ilang mga balay, ang mga Manubo sa 4 ka ektarya nga duta nga ti hambal sa alkalde iya ni Mayor Lorenzo. Ang iniiyang duta kabahin lang sang 900 hectares nga ancestral domain sang mga Manubo. No nga ti para ya sa alkalde ya iyaman niya mo tinghambal sa mga Manubo ti ilaman ba ti diragi ng conflict 2018 pa sang natagan sang certification sang NCIP o kon national ang mga Manubo nga sila nagapanag-iya sang duta may mando man sa alkalde nga ihatag sa tribo ang duta apang why niya ginhimo katunto man no. Kung matuod ni siya, do ka tinunto na lang gid na iya. Supposedly, ikaw ang alkalde. Ikaw ang amay-amay sa lugar. Here comes ang tribo nga ni. Nga ti syempre gusto nila ya may ilaman niya nga lugar ya Hindi mo iya paghatag yan. Ano na iman? Ti ang ginaluyag sang mga tribo nga magsaylo sa bakante nga duta nga kabahin sa ilas ng ancestral domain. Pero hindi sila pagpasugtan sa private army sang alkalde. Rason na mo na nagtiniruhay na. Tiyan ni Kalyoding nagkadto ini sa lugar agud nga pamatian ang hibubunuot sang tribo nga ginakabig biktima sang land grabbing sang alkalde. Tinunto ng klase ni alkalde nino naliwat pagpapungko no? Samtang sa aton iyang mga kabombo, si Kalyode okay naman siya. Hambal niya sa statement niya gani, salamat sa mga nag-alala, ako po at sila kasamang Roy Cabonegro at David Di Angelo ay ligtas. Ang tinamaan ay ang nasa tabi ko si Nani Abela, nga na-organizer ng mga magsasaka sa Mindanao. Casualty rin ang isang leader ng isang tribong Manubo puli ngayon, no? Timayon mo, Kalyode, na puruhan, gid. No? Katunto, amo ni bla, operasyon nga ginatawag, no? Sa mga kita tanang video, gina-play na naton dya, courtesy na sang Facebook ni David Angelo. Kaluluoy sa ila, no? Walang gaano na sila, grabe man kakadasig-dasig sang video, kay di syempre intense na mo. Tiniruhay na nagkalanabo sa mga kauturan ta. Kita mo nagbugsok pag gani sila na sang flag na nila ho. Ang land grabbing gid no. Kay ti ila may gani sila sang dokumento kung tanawon mo kung sa ila nga pagpayag sa pagpayag ni Kalyode. Ti here comes ang isa kalkalde. Hindi mo na yung tuntuod nga do kasungak-sungak na gining iya. Hindi iya duta. Because nga alkalde siya dira isog-isog na lang. Kay kasarig siya may mga private armies dapat amo ning lagson sa ato niya mga otoridad doon tani pagpabayaan ni kay katinunto na gid nga sugilanon. Ini mga helpless nga mga tabo, ini mga tribo nga niti. Okay, sa hindi mo man sila mabasol yang nga kun nga aya nga mag tipon-tipon na sila, magpautwas ang ilas nga ibubunot kung magrally man na sila kay ti kabatsyag sila sang opresyon mo. Timakon mo, mayara sila yasang dokumento nga ila na. Halin sa NCIP national pero ari ang alkalde nila ho. No, nga do ka
sungak-sungak man isang duta nga ni, hindi iya pag ihatag, ay nanong pagkahimtang. Ang masubo, alkalde si Mayor Pablo Lorenzo III. Ang masubo, sugo niya pang private army, or iya private army mo, hindi man na magpaniro kung waya clearance rin sa iya. Amo na bla, kasang tinalikdala na gambal si President Duterte ni sa nanunggod din sa mga private army. Kaya pa, ari naman yung alkalde ni Mayor Lorenzo ni di ka miyara na siya gali, damo siya gali sang mga private armies, no? Kay kung subraya sa duwa, imo bodyguard, private army na nimo. Tinag-warning ni nga si President Duterte sa mga politiko, sa mga nagpapili sa eleksyon, nga ilimit ang ilang mga bodyguards. Di kay Mayor Lorenzo, ano na iya imo? Diaryo preti, lagso niya dapat sa otoridad ning pwede lang na iya. Siyempre hindi pwede hambal sa presidente, to quote ang ginambal ni President Duterte, tandaan ninyo, hindi kami papayag sa gobyerno na magkaroon ng terrorism sa eleksyon. Manikwala kayo or hindi. Kita mo, pag na-eleksyon dyan, nagpakitang gilas na itong mga bantay, itong mga private armies ni Mayor Lorenzo, tapos bukid noon sa Quezon. No? Hambal sa presidente, dapat sundon sa mga kandidato ang ginakabig na, ang ginatawag nga Lunan Doctrine, nga regalimit sa mga armed guards. Ang ginahambal ni nga Lunan Doctrine, nga ginaduso sadto ni Anay Interior Secretary Rafael Alunan III, ang nagatumod sa duwa o kung masobra pa sa mga armed men, makabig na nga private army, kag dapat disarmahan sang gobyerno. Di kabay pa. No, nga natabo ni kay Kalyo Dil daw nga ti kontra manis politikaya. It could be kay ti syempre may nagapili sa pagka-presidente, pero ting tsakto-tsakto lang. No? So, amo na, hindi pwede nang ginatawag subong iya nga mga private armies. 20 minutos na nakarigad sa oras nga alas 5 saga. Mapos kita iya mga kabiran for a while, pagbalik sa ato niya nga palatuntunan. Dugang pa nga mga balita ato niya nga diskusyonan. Dahil lang kita, standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kung Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Diri gid naman sa Bombo Report sa first edition sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sa mga kauturan nato niya monitor sa ato na aga pa, no? Bugtaw na or sa mga kauturan naton nga medyo katulog pa kay dito ka na may tulog basta gani kaagaho, no? Bugtaw na bango na ha, himos na ta kay 23 minutos na nag-aligan sa oras nga alas 4 or alas 5 rather. Alas 5 saga. No, 23 minutos na nakaligan sa oras nga. Alas 5 saga. Kasi mawili may kita isang tulog dira or mawili kita isang barikutot dira, no. So dapat aga pa kita iya nga magmalata, aga pa man kita iya nga magbulog tao. No, ibang mga kauturante syempre ara na no, nagahimos na or iba nang kapulo pangapi na ni gani kaya mga obligasyon kita temprano or aga pa iba nato na mga kauturan nakasanayan na malanggid siya nga magbugtaw ya aga, no, magmonitor sa aton diri sa may Bombo Radyo, no. So balikan naton chikero naton ang patrol sa dugang pa nga mga balita nga madulong sa aton subong yang aga kay man pilason nga soldado ni ginhatagan sang award sa natabo nga encounter bala sa may barangay Karadjuan, Himamaylan. Kang mga utod naton, mga armies ni, mga soldado syempre, no, inablang hindi kakbalo kisa may encounter amon eh. That's why nga may mga kauturan kita nga gakadulaan sa kabuhi sa serbisyo, no, sa patag awayan ti anhon mo kay ti amo nang ila sa iya nga trabaho. Somehow yati ang amoni ng mga profesyon niya iniblang ang imo isaktiil mo nang ginambal nila bla isaktiil yan sa ang isaktiil mo sa sementeryo nakiti wala kakbalo mo, no. Malas pa lang may mga encounter, so amo na that's why nga nagasaludar man kita ni sa ila sa aton iyang katapo ya sa PNP sa mga soldado naton kag sa iban pa blang mga organisasyon nga inablang ang trabaho ya halos ka-risky gid bla pero ti ga-perform sa gyapon kay in the spirit syempre sang pagserbisyo agti syempre amo ning trabaho para man sa pamilya. Balikan naton si Bombo Carla para sa dugang nga report sa subong iyang aga. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo, so isa ka soldado ang ginhatagan sa nga pasidungog, no, Bombo, sa 3rd Infantry Brigade, Bombo, sa may barangay Mahalang Mamaylan, ng ito sa 16, Bombo, no, ini siya gitagaan sa award, kung ini siya ini siya, Bombo, pilason, ini siya sa nagjuntad na encounter, sa 94th Infantry Battalion sa may barangay Karadjuan, Mamaylan, Negros Occidental sa April 14, Bombon. So ini siya si Mandirigwa Trooper Corporal Reno Bicole. Ini siya bonded, ini siya kag ini siya member ini siya sa 94th Infantry Battalion, Bombon. So ini no, ako ginini nga kapag pasalamat ni Mani Corporal Bicole, Bombon kay tungod ni nakabaton ini siya sa award kay ini Bombon sa pasidunggan ini no sa ato sini nga katapos ng army kapit pa ini nga mga soldado ini Bomboan gina-rescue nila ang ila sini nga kaugalingon Bomboan no umayara sa mga encounters na nagpunta dito sa ato na lugar Bomboan. Speaking of mga encounters kadaan madako dito mga encounters na nagalunta dito sa ato Bomboan last March sa kagsubong nga April Bomboan so medyo dito sa gunson gid mga encounters ka luntad no ang una nga mga encounter kung sa March ng mga encounters apat diri ang mga NPA nga napatay Bomboan sila nagabato kita Bomboan no ginapakisaso kita sila nga kaugalingon nga Bomboan pero kay tungod nga iba niya madamo niya sa gihapon ang mga nagasurrender sa gobyerno kasi paratis Bomboan nga mabag-o na nila ang ila sini nga mga kaugalingon. So ini Bomboan si dako kini nga ang kahigayunan kini nakabato na inisang award kini nga soldado Bomboan. Oo, kung tanawon mo Bombo Carla yang pareho ni mga soldado naton sa bahin sa aton iyang
nga army bla, no? Ti ano ang hindi gid sila yakapakot ni kung ginatawag bala Bombo Carla, no? Hindi sila yakapakot kung ano ni gani, kung ano matabo. Syempre sa encounter kay that's why nga okay, hinablang makaluluoy lang ti. May mga reported nga amo ni dulaan sang kabuhi kay tungod ti sa encounter. Kay from time to time diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, do hindi mo pagidya ma-discount persa sang ato sang mga ginakabig nga miyembro sang NPA, no? Kay tiara do gatuhaw sila Bombo Carla mo. Amo gid gani amo mo ano, pero ini sa mga reported kay gikan sa army Bomboan padugay na lang ini sila, no? Kung kapugtak na ini sila, wala na ini sila nagakingog kay Bomboan, sila pugtak-pugtak sa Jutay. Bombo Carla gambal ka pa, jutay pero gagwa gyapon ara gyapon, no? Yes. So inabla. So that's why nga sa aton makatapos ang ano ni sa Philippine Army ti syempre sa mga soldado especially diri sa aton sa Negros Occidental gasaludar tani sa ila Bombo Carla. Agamo lang gid na hindi magkampante. Anyway, Bombo Carla, pamatian ta si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ang kahapon to give recognition doon sa effort ka tropa nga na encounter last week sa Karadyoan, barangay Karadyoan. So ang amo ni naginhatagan ko sa wounded personnel medal, ining wounded natin nga tropa, slightly wounded natin nga tropa, no? Si Corporal Hicoli, para ma-recognize ang effort niya at makita man sa upod niya nga ang iya ginpakita man nga despite the danger ara siya atubang niyang challenge and to inspire others, no? So amo na nag-decide man ako, no, para makita sa atong tropa na we give recognition sa mga ilang mga achievements. Ang ako nag-permit ko mga istorya sila, permit ko masiling sila as part of my guidance na we should go hard against police armado ng NPA. And then, amo man lang yan naghahatag sang kwanan ng kapulba at na-intimidate ng mga tropa. So, dapat ko sa kabilugan, ang guidance ko sa tropa, we should go hard against them. At ipakita natin nga we are superior diri sa mga NPA. And basic yapon sa mantra siyang among division commander na feared by the enemy and loved by the people. At the same time, sabihin ko, we should give ang utmost service. Kung ara pa kita sa service, we should give the utmost service and ready to face ng mga challenges ko naman ang matubang namon diri, no? Diri sa isa sa Negros. Bombaan, so wato na apayag ikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte regarding sa paghatag nila sa award sa ka-wounded, no, ka army sa nagsutan nga encounter Bombaan. Okay, sige. Anyway, salamat gid. But before ka mag-extra Bombo Carla, as in okay aton kaling way gaulan subong, no, sa imo sa diri sa aton sa Bacolod, dira sa Gwa subong. Okay, yes, gid. so far sa subong atin niyon wala ulan-ulan Bombaan. Wala galom. Yes, Bombaan. Okay, sige. Salamat Bombo Carla. Kumuha na mo ng report, gikan sa patrol, Bombo Carla pinapasa para sa pamasakan ng Pilipinas. Nag-upload na sa Bacolod. Basta radyo. Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor. No, sa dugang nga report madulong sa atin subong yang aga subong ang alas 5:30, no, sanag na gid, no, sa mga kauturan naton. So tilha okay aton tiyempo sa mga kabombota. Importante man syempre kung hindi kita magkumpiyansa, hindi kita magsalig pagwa ta sa aton tagsa iya ka mga panimalay, dala ng kadaan kita yasang panaming sa aton iyang halawas. That is very very important sa mga kauturan ta. Okay, sige. Amo na ganing hambal ko, no, sa mga soldado, sa army, sa PNP, no, tining ilay nga kabuhi hindi magid kumbaga because sang nature sang ila iyang trabaho hindi ka gid siya ka balo, no, hindi ka kapakot, especially nis mga soldado ta didto yes bukid ja didto ya nagabantay iti ang ila yang kaenkwentro at tutos kabukiran, no, so hindi ka pakot, hindi ka kambal nga jutay lang nisla or ano nisla kay from time to time blaga tuhaw isa malas pala tigul pina may mga encounter, no. So pero ang tandaan naton especially sa mga kauturan ta nablang
Misa hindi ta maintindihan. Anyway, yari nga aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas, welcome. Good morning. Shall be elected by direct vote of the people for a term of 6 years, which shall begin at noon on the 30th day of June next following the day of the election and shall end at noon of the same day 6 years thereafter. Sa Siniga Sadsaran, ginagdulong sa inyo ang The Election of a Vice President. 15 minutos nga pagtalakay sang kaimportansya sang pagpili sang Vice Presidente sang aton pungso. The Election of a Vice President. Kagkaron, yari ang inyo mga tagapag-alagad. Mayong aga banwang gamhanan. Nagakalipay kita nga liwat mangin kaupod diri sa The Election of the Vice President. Isa ka special program gid. Ang aton dako nga pagpasalamat sa tagdumalahan sang Bombo Radio Philippines sa aton paghatag katahoran sa mga pinalangga nga mga tagpalamatik ang mga viewers sa Bilog Western Visayas sa pagdulong sini nga special program The Election of the Vice President sa 4 ka mga pamusod sang Iloilo, Negros, Capiz, Cagaclan pinaagi sa nagapanguna nga mga waragwagan sang Bombo Radio Philippines diri sa Bombo Radio Iloilo. Live kita, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. This is the election of the Vice President. Saan sila nga paghatag sang dako nga importansya sang pagpili nato direkta sang aton mangin masulod nga Vice Presidente. Kaangay sa kinandan, kaupod ko ang mga ka-toto. Kay manti ang likod kag inspirasyon sini nga programa, isa ka Inday. Ang aton bala paboritong Inday na no? Sa Kabisayan sa kun sa diin nga naganamit ina kun idebokayo ang imo sidi butang sa ibabaw o kun ginatawag namon ina nga muwasi kun pangod kun tungod kun lunga lang imo sini nga itongtong balakay. So anyway, namit ang aton nga mga ka-toto ngayon ambot sinihang balon nga parehas kami bilang nga toto. Dili na daw natandog kita tanan no kay manti Inday ang ginahambalan pagkatapos toto. This is the words of hindi lang address of endearment no amoning basta tawgon ka nga toto Jinil, toto Gerson, toto Jonathan, like ako kay kamagulangan gid ako daw kanami bala sa pamatyagan pag siyempre ang imong agot ginatawag mo nga Inday. Patamyawon ta ang duha ka kaupo daton ka mga bunggaitan gwapohon nga mga ka-toto o nakita kay Bombo. Pwede nagdayos, no? Toto Gerson Kanyal. Mayong aga, Sir Jinil. Toto Vice Gov. Abalo ka kung maghambal ka toto, do may ka-toto, bala, do may stigma pa nga nabili na sa uto ko nga, do hindi lima panas-panas, bisa nakapahuway ka na. Gabalik no? Ang madugay ng mga maduahon nga mga inagyan ta sa radyo, Toto Gerson. Ang mga ka-toto, yes, gabagting. Amo na akong kaisa bala Sir Jinil, nga kung makita mo ko magsalika, Toto Gerson daw ang uto ko daw wala pa ma-fiber, bala daw nagalag. Analog yapon ng daga, no? Nagabalik, daw may stigma nga nabilin sa kuan mo bala, sa utok mo bala. Isplikar ta na ba ng taga-antadyutay nga background ang mga taga Iloilo, mga taga Aklan. Diri sa amon just Negros kung makabati ang mga broadcaster kung magsiling ka toto, nagayuhong na sila kay abot na nila kung sino ang godfather ng ka-toto. So mayong aga sa aton mga kauturan diri sa Bacolod, sa Bilog Western Visayas, sa Aklan, sa Rojas, kag sa kay Toto Vice Gov sa Aklan, mayong aga sir. Good morning mga ka-toto, no? Actually dapat gid ko kamo nga tawgon nga mga ka-toto kay mulo bagulang kamo ya sa ako, no? Obviously, no? Obviously. Gapatubo pa na gani buhok ko sa dinaton sa nagligad. Pro don't nonoy kuya sa inyo, no? Kung ang bali Sir Janel kaina niya, ang Inday manamit na ya, pro di samon di saklan namit pag hindi maluwas nga Inday may bayi-bayi pag hindi nga malamit. So good morning good, no? Sa aton ka mga tagparamatik kag viewers, liwat kita nga nagakalipay nga makashare sa gadugang pa nga mga importante nga impormasyon subong, no? Sa aton mga pumuluyo nga mangin sa landigan sa Japon, sa aton pagpili sa aton mga opisyal sa gobyerno kapin pa
sa pagka-vice presidente. Toto, Janelle? Balikan ta ang halandomon ng mga inagyan sa tinion sang during the heydays of radio ni Toto Gerson Canyal. Ano ining gabagting nga ka, Toto, the magic word sa Negros nga naglapnag ni sa Bisan sa Bilog Western Visayas sadtong mga guro 15 anyos ang nakaligad, Toto Gerson? Man, kung magsiling ka, Toto Gerson, sabi mo, amo nang siling ko kay na sa imo bala daw wala pa ma-fiber ang utok ko bala daw nagalag daw nagabalik sa akon ang natabo sa akon sa una. Man may isa ka kampiyon nga broadcaster di nga puwerte ka pala sugid sa amon sa Negros. Nga sa iya komentaryo may ginpatay na siya nga tawo sa iya nga komentaryo bla. Samtang nagapamati sa komentaryo sa ginapatay nga tao. Kung ikaw ang pamilya, daw makasiling ka nga patawag na to pare, agad masugdan ta ng 3 ka siyam na igo nga matapos ang komentaryo. Matapos maning 3 ka siyam ta kapangadi. Amo na siya ka purte mag-storytelling. Malang tanan na papatiya, hindi lang ang mga listenerya, kundi pati ang mga media man na papatiya. Isa na lang gid ang kulang nga ma-concretize siya ang iya komentaryo. Ang witness ng iya ginahambal. Sa kung nano nga dibuy na sa iya kabuhi, may nagtuhaw nga witness. Kag ang witness nagpakilala nga siya si Ka Toto. Agree. Siya si Ka Toto. Nagnamit pagid ang istorya sang Ka Toto. Halos ang tanan dito na nagapamati siya manti ang mga barangay tanod nagasubay na sa kilid sang suba kay sa iya komentaryo kag sa aligasyon ni Ka Toto. Ang ginapatay niya sa iya komentaryo, ginpaanod na sa suba. Wow. Samtang ang ginakomentaryohan niya, gliyaga pamati sa iya, yung mandam na sa akon. Daw karon sang nag-abot ang panahon nga i-reveal na ni Ka Toto ang iyang hitsura. Kami tanan nag-full battle gear kay makuberin. Manperte man ang panaysayo ni Ka Toto. Kung daw ano katikalon ang ining broadcaster, amo pa na katikalon si Ka Toto. Ang tanan nag-focus gid kay Ka Toto. Sang ato na kami tanan nagabantay kay Ka Toto. Dugay-dugay na batian mo ng broadcaster nga nagpanawagan niya, Ka Toto, diin ka na. Hindi na makita si Ka Toto kundi na. Kami tanan daw na kaya hasta sa kagahon ang hulak namon kay Ka Toto abi. Way nagpakita si Ka Toto. To make the long story short, nagpakita si Ka Toto buang gali. Laing gali ulos Ka Toto. Buang pati ang mga pulis daw na kayasan no. Man kung ang broadcaster abi pwede pa lang siya kapangamuyo nga lamunon siya sang duta agud di siya makita daw himuon niya mo. Ang tanan daw na dismaya sang obra niya kag digto nagbantog ang ngalan niya sa Ka Toto. Pero ang naghatag sa akon sang stigma amo ni. Ginsugo ako pahambal nga hambalon siya bangod sang iya ginhimo manilagsanay sila hasta sa piyak nga kinabuhi kay gipatayan tong isa mo. Paghambal ko siya tumindog siya. Ang lamisa puno sang pagkaon. Pagtindog niya, ang panumdum ko pumuli siya. Binirahan ko kaon ng pagkaon man pre kasi ko bisan wala ko nga daan kwarta bisan manghugas ko pinggan basta busog lang. Nagpabanyo lang siya gali pagbalik niya naghawa ng lamisa diyan natabo. Siling ko sir, binirahan kong pagkaon kay siling ko, abi ko nagpuli ka. Ang mga pinggan daw din nilapan sa kuring sa kalimpyo sir. Sang kung ang kulba mo bala kag ang guto magsamo. Way kaga man. That is why nga daw nagpabilin ina nga stigma sa akon. Nga sa nakita ko man ining programa ni Inday Sara nga food security, daw nagabalik mula sa akon kung ginhimo ko nga binirahan kong pagkaon. Hawa ng pinggan. Daw dinilapan ng kuring ang mga pinggan. Pero limpyo. Di pagbalik yan, nagsiga ang mataya. Nanong natabo sini. Lingkuti, binirahan ko na lang. Way ka man nagbabalong ang pabanyo ka lang. Adi ko nagpuli ka. Hasta subong ko magambal ka Ka Toto. Gabalik-balik sa pinsar kong natabo sa akon. Amo na nga galag ang pinsar ko. Kunon mo lang ko nga kung nabagsling ka. Toto Gerson. Amo na dayon ang una nga nagabalik sa akon pinsada ang natabo sa akon sa ning ginhimo sang kampiyon nga nadala sa ako ya na daw ako pa yang mauna sa pihat na kinabuhi Sir Jenel. Wow, okay.
halandomon nga mga tinuod sa radyo. Kag tubtob sa karon daw kanami istoryahan apang kulang gid 15 minutos no. Imo ginambalan ang pag-clean sweep mo sinang pagkaon sa imo atubangan kag amoy ni. Ang problema gid ako sa aton nga mga kauturan sa Western Visayas ang food security ang inaway subong sa Russia kag Ukraine catastrophic food shortage. Global catastrophic food shortage. Kung daw ano catastrophic, totoo Gerson, kag totoo Vice Globe ang pinatyanag inaway sa Ukraine, amo man ni kuno posible daw madamo man magkalamatay sa tion nga hindi mapunggad. 56% sang trigo kag mais. Ang trigo sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati, amo ining harina ang gina raw material paggaling sang trigo mangin harina ini gina-importar sang sinto tanan tagsa ka pugsod sa bilog ng kalibutan kay man sa karon siyempre ang Pilipino nga daan niya kun hindi makasawsaw sang matig-a nga pandesal dira sa haro sa mainit nga kape ang kadamaan nyo nga pandesal iya mahumok pero kung ay gani pandesal ang kape ang mga Pilipino the problema again totoo Gerson dako nga problema amo na nga dapat ma-empower nato ng aton mga abyan mangunguma. Man balo ka sili amo nang siling ko Sir Ginil ka kinahanglan ta abogado pero hindi gid man permanente. Ka kinahanglan ka imo sang doktor pero hindi gid man abi sili nga kada adlaw. Ang farmer siya kinahanglan tigid kada adlaw. Kay magamotong tabo abi sa akon kun wala to unod ang bulugasan mo. Man minano ka kulba kag gutom ang imo basta may bahaw ka lang kag bisan bukayo na lang gani ang imo ya masudan na sold out ka na basta may kuoton ka lang sa imo bulugasan hindi bala toto Vice Globe. Correct gid tama gid kang importanteng pagkaon ta no sa kada lamisa pag prioridad no sa aton nga mga hindi lang sa mga stakeholders no kundi sa mga smallholders nato nga ginatawag ba na panaugan gid ang mga mangunguma, ang mga mangingisda, no? Hindi lang man kanon ang kinahanglanon ta pati sudan man. That's why very important gid ang mga palisiya sa gobyerno no kung paano maging fair, no? Maging patas ang hampang no sa ginatawag nato nga agrikultura or ang kasiguruhan sa pagkaon sa mga pumuloy naton nga mga Pilipinon. Nga dapat i-consider naton perme no sa mansig adlaw nga tanan na katoto Janelle. Kag tungod sining 56% nga ginasupply nga trigo sang Russia kag Ukraine sa bilog nga kalibutan, ang India mapati kabo 1.4 bilyones ang tao dira. Mas gatupong-tupong sa China. Pero ang presidente nga si Modi, hamak mo nagpanugan nga we will feed the food, we will supply the food shortage of the world. Abril pa lang na totoo Gerson, may 70 milyones metriko tonelada na sila yung stock sang bugas. Kag may 20 milyones metriko tonelada nga PDS, Public Distribution System, makon man may amo sila nga pinapanagtag nga libre sa mga Indian nga mga populasyon kay kamalo ka man kung madamo man imo dito sila. Pero may nakastock pa yung 20 milyones metriko tonelada nga bugas nga amo inahalos ang produksyon sa bilog nga tuig sang pungsod Pilipinas. Paano ini mahimo sa India nga grabe ang pagka-food sufficient nga may 1.4 milyones nga sulok-sulok nga imo sini pakanon kada adlaw kag may igkasangkol may poder sila sa karon nga pakaunon kag tamdon ang kakulangan sang pagkaon diri sa Pilipinas. Made in Vietnam ang bugas, made in Thailand. Anong natabo totoo Gerson kay ikaw gidiya ang adlaw-adlaw makita mo ang ginhalinan sang atong ginatigang ang ginapabukalan kadaga totoo Gerson. Ang insakto ng hambal mo Sir Janil na ang inang reserve sang India bilog nga konsumo sang Pilipinas sa isa ka tuig. Kag ang ginabakal sa India kag sa Thailand food lang nga bugas. Kita mo bulong barato iya ang food. So ang ginabakal sa mga tulisan ng mga negosyante itong food kag ibaligya nga daw whole rice ang pagbaligya nila. Ang kampiyon nga bugas nagalin sa Iloilo. O bisan mag-abot ni sa Negros ang mga bugas halin da nga produkto sa Iloilo bal ana sa mga negosyante nga ni Iloilo ni Luzon nga bugas ini Negros ni.
Balaan nila na iya klase, amo na sila katanda. Kag babalaan man nilang halin sa Vietnam, kag sa Thailand, kay mga food klaseng bugas ginabaligya di sa aton. That is why nga dapat masuporta naton ining food security program sang Vice Presidente nga si Inday Sara. Baloka kon nga Sir Janel. Dito sa Davao, libre ang panghatag dito sang mga talamnon para at inugtanong para sa mga abyan naton nga mga ngumay. Dapat na implementar ini sa bilog na Pilipinas, Sir Janel. Istoryahan nato ni nabuwas kadlaw. May dugang ka, totoo ba, Iskob? Kung inugdugan lang, damo kumantali, no? Nangyari lang anak. Yeah, but of course, in the next coming days, no, gusto tayo makabati na gid, no, sa mga klaro gid nga magiging programa kung ano ini, no, ang plataforma sa food security para ma-enhance, no, ang ginatawag naton nga production and competitiveness, no, sa aton nga mga small holders sa agrikultura. Totoo din. Okay, good. Kag ina ang inatawag na all government food security program. Makita niyo na kung ano pang himuon ni Pangulong Duterte sa masunod nga mga inadlaw diri sa Western Visayas. Saliwat sa ngalan sa mga ka-Toto. Ni si Toto Gerson, si Toto Jonathan, ni si Toto Jinil. Demorito. Nagapasalamat gid sa inyo sila nga pagupod sa amon sa malipot na 15 minutos. Sa Mayo 9, tulolopong kita tanan. Gamito naton banwang gamhanan the power of suffrage ang pagboto para sa aton sini nga buwas tamlag. Mayong gaga, basta radyo, Bombo! Tubtob sa liwat, tungod ang banwang gamhanan, magapili sang ila na luyagan nga mga leader. Ini ang special program, magkatalupangon sang kaimportansya sang aton mangin Vice Presidente. The election of a Vice President. Okay, sige. No? So, sa ato niya mga kauturan kag, sa ato niya mga kabombo, nagdangat kita sa oras 50 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Huwag naman kita yung mga kabenamanibilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sariwat, ini ang inyong alagad, Bombo and Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na!